Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ana pulo ka mga nagapangunang nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Grupo sang traditional jeepney drivers kag operators nagpaandam sa LTO nga balabaga ng ilang opisina kung may dakpon nga katapos ang grupo. Dry run sang Egypt sa Vista Alegre sa Bacolod, natigayo na. May masobra 3 pesos per kilowatt-hour nga saka sa bilis sang kuryente. Bangkay isang lalaki nga nasapuan sa sulod sang sako, nakilala na. Kag sa good vibes, maestro, magapananom sang masobra 100,000 ka mga puno sa iyang birthday. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagtugas ang ad hoc committee ang ginaduso sa konseho agud to mausisa ang pag-operate sa fingerport sa Bredco. Nagligad lang nga Enero sang ginaprobahan sang konseho ang application for resolution of no objection o kunrono sa Bacolod Real Estate Development Corporation o Bredco para sa re-engineering kag replanning para sa kapin 25 hectares nga reclamation project sa atubang sang Roro Port sa reclamation area. Nakita ni Councilor Al Victor Espino ang pamuno sang Committee on Laws and Ordinances nga magluwas sa miscellaneous sales application agreement kag miscellaneous lease agreement. Wala nakasaad sa nakasugtan nga comprehensive revised reclamation agreement sa tunga sa Bacolod LGU, Bredco kag Philippine Reclamation Authority. Gani ginduso niya ang pagtukod sa ad hoc committee nga amo mag-review sa nga provisions sang CRRA agud mapasiguro nga napatuman ini sang insakto. Kabahin sa tuyo nga mausisa sang itukod nga komitiba ang pag-operate sang fingerport sa reclamation area. In this case, paano sila naka-acquire sa MLA kag MSA nga wala sila nag-agi sa syudad sang Bacolod nga amo na siyang nagapanag-iya sang aton nga ginatawag na apron no? Dira sa port area. And the port as enshrined in the CRRA is owned by the city of Bacolod. Sa number 9, nagsaka sa 16.4 million pesos ang kahalitan nga natugas ang El Nino phenomenon sa mga kasapatan kag pastuhan sa probinsya. Sa report ng Office of the Provincial Veterinarian kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson as of May 10, may 14,598 ka mga kasapatan ang nagkalamatay bangod sang epekto sang kainiton dala sang El Nino phenomenon. Kalabanan sa mga nagkalamatay mga manok, 13.7 million pesos ang kahalitan nga natuga sa livestock. 1,139 naman ka mga racers ang apektado. Sa pastohan naman, 2.6 million pesos ang ginreport nga kahalitan. Pinakamalapad nga apektado nga pastohan ang sa Hinigaran, 100 hectares. Padayon ang pahanumdum sang Office of the Provincial Veterinarian sa mga farmers labi na sa mga poultry nga hindi pag-over-populate ang mga balayan sang manok. Hatagan sang tubig sa tanan nga tion kag bitamina ang kasapatan kag hindi pagpabayaan kag ibutang sila sa handong nga lugar. Sa number 8, 46 anyos nga lalaki patay matapos ginlampusan sang metal cutter. Nasapwan na lang sa higad sa indalan si Richie Castro sang mag-angkon sa nga pila sa ulo sa barangay Handumanan sa Bacolod City kagabi. Sa pagmangusisa sang pagkatapos sa nga police station, ang biktimang ginlampusan sang metal cutter sang electrician nga si Jenny Medel nga iya nakaaway. Si Medel ang anay live-in partner sang anay kahagugmaman sang biktima. Suno kay Police Captain Lelani Laguting, ang commander sa nga Police Station 10, naabdan sang biktima nga naga-inaway ang suspect kag ang anay kahagugma nga nagabusong amo nga nagpatunga siya. Resulta nga sila naman ang naglabot sang suspect nga amo ang naghampas sa iya sang metal cutter sa ulo. Nagwa sa pagpangusisa sang kapulisan nga malawig na nga wala sang paghangpanay sa tunga sang biktima kag suspect nga amo ang ginapatihan kabangdanan sang ila pag-inaway. Nag-surrender na ang suspect sa pulis. Pasakaan siya sang kaso nga homicide.
Sa number 7, ginsiling ni Silay City Mayor Judith Gallego nga wala sila nagakulang sa panumdum sa mga empleyado sang LGU nga likawan ang transaksyon sa illegal nga droga ukon ang paggamit sang illegal nga droga. Ini kasunod sa pagkalakop sang isa ka job order worker sang Silay sa isa ka bypass operation nga ginpatigayon sang Silay City PNP sa tong Mayo 8. Suno kay Gallego, nabilanggo sa karon si Brian Celestial matapos nga mabaklan sang illegal nga droga kag nakuhaan sang suspected shabu nga nagabalor sa masobra 115,000 pesos sa asyenda Hinikayan sa Barangay Ilopez. Ginakabig sang pulis nga isa ka high-value individual si Celestial nga nagatrabaho bilang isa ka school watchman. Sunod sa pulis, ikatatlo na nga JO workers ang Silay si Celestial nga nadakpan angod sa illegal nga droga sa sini nga tuig. Tungod nga JO workers sunod kay Gallego, ini siya ang giliyon nga na-dismiss sa serbisyo. Padayon man ang pagpatuman sang random drug testing sa Silay. Sa number 6, bangkay sang lalaki nga nasulod sa sako kag nasapuan sa Talisay City ang nakilalaan na. Ang iya mismo nga utod ang nagkilala sa bangkay sang lalaki nga ginsulod sa sako nga nakita sa higat sang dalan sa Sitio Kabakahan, Barangay Kabatangan, Syudad sang Talisay sang Miyerkules sang hapon. Ang biktima ginkilala sa kay Jumon Espartero, 36 anyos, kag residente sa GK Hope Village, Barangay Kabatangan sa Talisay. Sunod sa kay Pulisa Major Wilfredo Benoman Jr., ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP, nakilala ng biktima sang iya nga utod pinaagi sa iya nga bayo kag tattoo. Dugang pa ni Benoman, wala man sang police record si Espartero, apang ini ang na-missing humalin pa sadtong Mayo 12. Sa karon nagapadayon ng investigasyon sa kapulisan para makilala ang suspect sa pagpatay sa biktima kag kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 5, ginaduso nga pag-source out sang tubig gikan sa Imbang kag Malugo River sa Silay City ang ginapamatukan sang pila ka grupo. Ginsiling ni Silay City Mayor Judith Gallego sa interview sa media nga sa iya pagkonsulta sa sangguniang panlunsod sang Silay kag pila ka mga community nga nagalakip sang sugar planters nga sila ang nagapamalabag sa proyekto. Pathag ni Gallego ang ginakabalakan sang grupo ang mga kon iga source out ang tubig gikan sa Imbang o kon Malugo River base maapektuhan man ang ilang nga supply. Siya nga bahin sunod kay Gallego, wala siya sang problema sa bulk water project sang probinsya. Sa ilang nga bahin ini ang ginatun-an pa. May pila ka mga irigasyon sa Silay nga nagasaligman sa ilang nga tubig sa mga suba sunod kay Gallego. Ginsiling naman ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ang bulk water project na sandig sa isa ka scientific nga pagtuon kag hindi lamang subong nga nadesisyonan. Ang Silay City ang isa man sa magabintaha gikan sa proyekto. Kinahanglan na nga ang surface water naman ang itap para mapunan ang kakulang sang tubig sa Negros Occidental. Sa karon ginapaabot ang bidding para sa 1.2 billion peso water project. Kung na problema galing, yan ano politiko, solta ko sa mga sa sanggunian, and then sa mga community, din sa mga planters, sa mga nag-tuwagin sila, nagpamalapag sila. Pero kung saan ko lang, kaya ang tubig, muna ilan na kuha niya, ma-shortage sila kung ikaso ikuha nila. Ang Imbang, and then sa Malugo. Kaya naman magtapagidiri na mo na sa Central Glass ang Hawayan. Kaya nga Hawayan nagkakuha na sa kuhan mo sa Imbang River. Kaya posible maapektahan din sila. Kasi may mga irrigation drip lang kuhan may dam. Sa subong galing nagka-problema diri ang mga ano lang naman sa palibot sa tubig. We have already decided that we can tap that source, no? And there was a scientific naman study. It was not just a sudden decision, but we cannot depend on underground water anymore. That's why let us make use of our surface water. And these two rivers that were tapped is really a good source, no, for surface water. In fact, there are other rivers in Negros Occidental that
hopefully in the future we can also tap, no? Sa number 4, balayran sa kuryente, sininga bulan sa Mayo ang magasaka sa masobra 3 pesos. Iniangin anunsyo sa Seneco kag Nuseco. Base sa announcement sa Central Negros Electric Cooperative, may 3 pesos and 20 centavos na saka per kilowatt hour sa biliseng kuryente sa mga nasakpan sini nga lugar. Halin sa 11 pesos and 95 centavos nga biliseng kuryente, subong mangin 15 pesos and 16 centavos na ini. Pathag sa Seneco, ang saka sa biliseng kuryente ang tugas ang pagsaka man sa generation charges nga nagdangat sa 31.96%, gani nagsaka man ang wholesale electricity spot market o kunang WESM nga halin sa masobra 8 pesos nangin 12.67 na. Ang Seneco amo ang nagasupply sa kuryente sa mga syudad sa Bacolod, Talisay, Silay kag Bago, kag mga banwa sa Murcia kag Don Salvador Benedicto. Ang Negros Occidental Electric Cooperative naman o Nuseco ang nag-anunsyo man sa sininga semana sang 3 pesos and 33 centavos nga saka man sa bilisang kuryente sininga bulan sang Mayo sa amuman nga mga kabangdanan. Dugang pa sang Seneco, tanan nga mga kooperatiba sa Western Visayas ang apektado sang saka sa bilisang kuryente. Sa number 3, 5-day dry run sa mga Egypt ang nagsugod na para sa ginaplano nga rota sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Linibo nga mga pasahero ginapaabot makabenepisyo sa libre sakay. Yari ang report. Naglarga na ang mga electric jeepney para sa ginaplano nga green route o konrota halin sa relocation site sa Barangay Vista Alegre pakadto sa Burgos Market. Si Jocelyn Di Chilia ang nalipay kay bisan paano nakameno sila sa gasto sa plete sa libre sakay nga gintanyag sang syudad para sa 5-day dry run. May kapag masakay na kami, naglabay ang Egypt, nagsakay kami siyempre libre mo. Libre. Kung ano ma'am, do ka convenient bala daw manasin. Ito para sa ako na namihan ko gang mas namit pa sa modern. Kahapon, ginbalabagan sang katapos ng Tricycle Operators and Drivers Association ang pagbiyahe sang Egypt sa Cabalaka nga mawadan sila sang palangabuhian. Apang makaligad sa negosasyon upod kay Mayor Albi Benitez, nagsugot ang tiglawas sang TODA nga makasugod ang dry run sang Egypt halin las 9 sang aga hasta las 4 sang hapon. Ang amon pagtanaw daw tagiligid, wagit kami sila nga. Pagwan kaya ang kagustuhan ito sa aton yung official sang Bacolod niya mo na ma-operate. Kag ang mga mga pasahero man ninyo. Kag ang mga pasahero, ano man ang Pasahero mo kuno ka ano? ako man ang daw ako no ang gambal nila nga pasahero mangito no ang ayo nga magutang da sang Egypt. Si Councilor Al Victor Espino, nga pamuno sa Committee on Traffic and Transportation, personal nga nagpalabot sang ayuda agud bisan paano hindi maapektuhan ang matag-adlaw nga biyahe sa mga tricycle drivers samtang ginapatuman ang dry run. Ang test routes will be what will be called the green routes, which is an initiative of Mayor Albi Benitez, and these green routes will be the first in the country, utilizing purely electric vehicles. So nakita naton that ang ini nga mga programa sa gobyerno makabuligay, maka complement sa isa. Hindi magdubo sa 40 ka mga pasahero ang sarang madulong sang Egypt unit sa kada oras nga pagbiyahe halin Vista Alegre pa Burgos Market kag vice versa. Para sa timan sa amon mga dalaga kan biswigan di kali. Ining ginatuyo maserbisyuhan sa Bacolod LGU paagi sa ginaplano nga rota sa tion nga matapos na ang mga yuhum housing villages sa purok araw. Gintawag ini nga green route kay bangod di battery ang ini nga mga jeep. Hindi ini makatuga sang polusyon. This dry run, ang atom Egypt cannot roam around the area dropping passengers. Direct nila na siya. Terminal lang siya. And direct man siya ma-load lang. Hindi pwede siya kakuha nito sa terminal. Isa sa 4 ka mga Egypt ang naaberiya pa kaina pero giliyon man nga nakaayo kag natigayon nga nakaserbe sa mga pasahero. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.
Sa number 2, LTFRB 6 ang mag-issue sang show cause order sa kapin 3,000 ka mga operators sang traditional nga jeepney sa Western Visayas. Sa madason nga inadlaw, mag-issue sang show cause order ang LTFRB 6 sa tanan ng mga traditional jeepney operators kag drivers nga wala makahingagaw sa deadline sang franchise consolidation sang Abril 30. Suno kay LTFRB 6 OIC, Attorney Salvador Altura, malapit 3,000 ka mga traditional jeepneys ang wala nagpaidalom sa consolidation para sa ginapatuman nga jeepney modernization program sa Western Visayas. Ginklaro ni Altura nga ang show cause order ang wala nagakasayuran nga hindi ini mangin ground sa pagpanakop sa mga colorum units bangod ini kabahin lamang sang ginapatuman nga due process. Sa records ng LTFRB, may 1,150 ka mga traditional jeepney units ang karon gina-validate makaligad nga nakahingagaw submit sang ila application for consolidation. Masobra man sa 1,000 nga traditional jeepney units ang wala nagpaidalom sa consolidation nga karon ginakabig na nga colorum. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Grupo sang traditional jeepney drivers nagpaandam nga balabaga ng opisina sang LTO kung mayara sang membro nila nga pagadakpon. Isa naman ka driver sang depasay nga salakyan nagreklamo sang ginlampusan ng iya side mirror sang mga nagaprotesta nga drivers. Yari ang report ni Romeo Subaldo. Balik sa dalanon ang mga drivers ug operators nga katapos ang bakod manibela pero hindi para magbiyahe sang salakyan kundi para magpatigayon sang aksyon protesta sa may Araneta Street sa Bacolod City, Kaina. Sumugod-subong nga adlaw, kabigo na sila sang LTFRB nga colorum kutob sa mga traditional jeepney nga wala makapakonsolidate sang ilang mga prangkisa. Suno sa pamuno sang grupo nga si Rudy Catedral, kung may miyembro sila nga dakpon sang LTO, hindi sila magduha-duha nga balabagan sa mga jeep ang opisina sang LTO. Kami niya mismo ang mag-deklarar holiday ang LTO kasi radaan na namon ng LTO. Amo nang brahon. Amo na nga may dakpon sa part sang inyong sa amon nga grupo may madakpan nga isa ka Bakod Manibila. Tanan kami insigida makadto sa LTO kag ibutang balabag ang salakyan kag hindi na pagkwaon kag kwaon ang yabe. Dira nila makita kung ano kadtuod ang amon nga pag-away. Wala sila ani nagbiyahe subong nga adlaw para magpatigayon sa aksyon protesta. May isa naman ka drivers ng traditional jeepney nga nagpadayon sa pagbiyahe kay nakapakonsolidate na ang nagreklamo nga ginpalpag ang iyang jeep sa mga nagaprotesta kag ginlapusan ang side mirror gani naguba. Tapos ang ilog yung salakyan yung pulpog kanila. So magbalik ako Mahala ko kay tumbawon nila ako ng jeep. Tapos sa ko rin natin sakitan ko nila Suno kay Katedral, nagsabtanay ang mga driver kag ang ilang nga miyembro. Naigo lang kuno sa ulo sang miyembro nila ang side mirror gani naguba. Ginstorya siya sang aton kay ti ang ambal ko na diya peaceful nga pagrally protest ang aton pagaymoon o galing lang kasi ninggita niya man ang aton nga membro kag ang isa ka talikod amo to patuganing ulo yang naigo sa side mirror nga ina. Ginlikaw naman anay kaina ang mga depasay nga salakyan sa parte sang Araneta Street kung saan nagapatigayon sa protesta ang mga drivers ug operators para likaw sa gamo. May mga pulis nga nag-standby sa area para mapasiguro ang kalinong. Sining hapon, nagpadulong sa downtown sa Bacolod ang mga drivers kag buwas, balik biyahe naman sila. Sunod sa Bakod Manibela, may kapin sa 1,500 pa ka mga traditional jeepney sa Bacolod ang wala nagpa-consolidate, samtang yara naman sa 1,150 ka mga traditional jeepney ang nagpa-consolidate sa ilang prangkisa sa LTFRB antes ang April 30 nga deadline. Sila ang tugutan sa LTFRB nga makabiyahe sa gihapon. Sa vibes, maestro ang magapananom sang 100,000 kapuno sang kahoy sa iyang birthday. May report si Nico Delfin. Sa baylo sa mga material nga bagay, mga seedling sang ginhinyo nga regalo ni Alex Manlapaw. Sa iya sini nga pagsaulog sang kaadlawan, tuyo ni Manlapaw nga makabulig sa pag-amlig sang palibot, ilabi na sa mga hinuptanan sa shelter sang back project sa Barangay Granada. Kaupod ni Manlapaw ang back project
para sa Project Abian, 100,000 trees movement nga magasugod sa Hunyo 8. Si Iman Lapaw ang nagaserbeng philosophy kag history professor sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Sadtuanay, isa man ka 68 anyos nga tricycle driver sa Dalan Lacson ang iya sininabuligan upod sa mga estudyante kag mga abyan agud nga makaangkon sang brand new nga e-bike. Ang driver ang naging suki niya na kag sa mga estudyante sa kolehiyo. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Barb, dako ning collaboration sa tunga sang maestro kag sang katapo sang animal welfare advocate para mapangapina ang environment. Kag kilala tagid niya siya, Nick, no? Yes. Kabay pa nga ang 100,000 ka mga puno nga pagatamnon mabuhi, no? Kay damo mo ni challenges sa mga puno nga matubang, Nick, no? Right, Barbs. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.